Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iya sang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 6 sa dakna sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Maindidinit pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 5 sa bulan sang Abril tuig 2022. Sa aton sini nga The Vote Election Coverage Countdown, may ala na lamang kita sang 34 dias ang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines sa balita lokal na missing nga manuglasa sang baboy sa Libertad Public Market nakitaan sa syudad sang Bago apang hindi may istorya sang maayo. 70 ka-alleged drug personalities sa Bacolod na aresto sa bulan sang Marso. Samtama sobra 450,000 ka pesos nga balor sang suspected shabu na confiscar sa bypass operation sa may barangay Singkang Airport. Bids and Awards Committee sa Bacolod nagkumpirmar nga wala sang iban nga nagupod sa bidding para sa garbage collection. Mayor Isko Moreno maga-prioridad sang matinlo kang mainom nga tubig para sa mga Pilipino. Sa aton balita national, Presidente Rodrigo Duterte wala sa iban nga ginasuportahan kundi si Mayor Sara Duterte. Presidente Duterte nagaduso sang amendment sang konstitusyon bangod sa party list system. Samtang Commission on Human Rights nagakalipay sa suporta sa presidential candidates sa ahensya. Sa balita international, akig nga protester sa Sri Lanka, ginabuyan sang pulis ang tear gas, kagin papuswitan sang tubig. Pinuno sang Hong Kong nga si Carrie Lam mag-resign sa pwesto. Balita sa negosyo, presyo sang krudo nagnubo sang 1 peso and 85 centavos subong aga, 2 pesos and 30 centavos sa kada litro
sang gasolina. Sa balita sa Inampanga, Qatar, 90% nang handa para sa FIFA World Cup 2022. Balita sa entertainment, Ukrainian President Volodymyr Zelensky sorpresa ang nagbisita sa Grammys kahapon sa ngaga. Sa balitang espesyal, Philippine Aviation Instructor, ginkilala bilang 2021 Military Instructor of the Year sa Florida, USA. Amoy ato mga kabombong aton sining mga headlines kagkaron. Lito kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga balita lokal upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Tagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga balita lokal nakitaan sa Barangay Tabungnan, Bagos City ang lalaki nga na-missing sa Banwa sang Murcia sa Huwebes, Marso 31. Una diri nasapwan na lamang ang motorsiklo sa nadula. Naging kay Oliver Ortega, apang wala ini sa tupad sa iya sininga motorsiklo. Sunod sa magulang ni Ortega, ulihin na ang mga ini. Nagpa-blatter sa Murcia Municipal Police Station, apisan nga wala pa makapauli ining si Ortega, pagun nga nagpensal sa iya sininga asawa nga siya ang maging kantuan gid lamang. Ang biktima ang nagatrabaho sa Libertad Public Market sa Siyudad sa Bacolod bilang taga-lasa sang karne sang baboy, samtang siya ang nagasagud man sang baboy kay iyaman nga pakaisa ang iya sini nga amo. Sunod sa magulang sa biktima, antes na tabo ang pagkadula sini, nakabaton siya sang 25,000 pesos nga down payment sa ginbaliga sini nga baboy nga may kabugusan nga balor nga masobra 50,000 ka pesos. Pang nagdangat na ang alas 12 sang gabi. Wala gihapon makapauli ang biktima nga masami alas 10 pa lamang sa gabi. Iyara na sa ila sini nga balay. Nagdesisyon ang pamilya nga ipa-blotter ang pagkadula sa biktima tubtob sa Masapuan ang tumbalay na nga motosiklo sini sa may barangay Kasilayan sa Murcia. Kahapon naman gikonfirma sa magulang nga nasapuan na sa ila sini nga mapakaisa ang biktima sa barangay Tabunan, Bagos City nga nagahugsoy lamang sa dalan. Matapos sigin post sa Facebook nga nadula si Ortega, may nag-comment naman nga nagpahayag nga nakitaan ini nga nagahugsoy sa dalan. Gilion Manila nga kikantuan ang lusabit nga lugar tubtob sa Masapuan ini sang ila sini pakaisa. Apang hindi na ini makasugilanon sa husto. Yara pa sa biktima ang sling bag, wallet kag cellphone, kagamuman ang gihapon ang padapton humalin sa madula. Apang wala na ang 25,000 pesos. Bangod hindi masugilanon sa tadlong ang utod, nagtawag man ang pamilya sa kapulisan, agud nga sila ang magpadayon sa interview, agud nga matumod ang detalye sa natabo sa biktima. Apang nagpanugyan ang kapulisan nga na papahuwayon ini anay, bangod mahimo, nga wala ini sa tulog kag kaon sa sulod sa 4 kadlaw, humalin sa siya ang nadula. Sa karon ginahulat naman nga mangin estable na ang pensar ining ni Ortega, agud nga madetalye ang natabo sa iya. Kita, gisaya nga nagalakat lang gisaya ma'am ginaudto niya lang ang talan. Why kami pakabalo ma'am kay do hindi kita hambal sa pulis gani bayaran sa baladanay kay lain-lain gana pangambal. Bal sa pulis, papawayan niya masya hindi niya siya anay paghalakan. Kay basi bala mangutos sa umano, bala nga wala takabalo ko na ano sa kay basi ko na sa tapat kadlaw nga nadula sa bala wala siya tulog, wala siya kaon, basi bala ko na nung matabo saya kung hala sa kapamangkot. Kamay sa panay sayon sa magulang sang nabising nga si Oliver Ortega. Nagdangat sa 70 ang mga drug personalities nga naresto sa Bacolod City Police Office o BCPO sa mga anti-drug operations nga gipatigayon sa bulan sa Marso. So kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martira, nagdangat sa balor nga 5.396 million pesos. Ang suspected siya bunga na kumpiskar sa nakalain-lain nga mga operasyon. May kabugaton naman nga 793.53 grams ang mga na-recover nga suspected shabu kung sa Dena. Ang kada gramong nagabalor sa 6,800 pesos. Sunod kay Martira, ang mga drug enforcement team sa mga police station sa Bacolod, kag City Drug Enforcement Unit ang nakapatigayon sa 58 ka mga anti-illegal drug operations. Humalin sang Marso 1 tubtob 31 sining nga tuig. Kalakip sa mga 70 nga naaresto ang 4 nga mga high-value individuals o kon HVIs. Samtang ang 66 naman ang lunsay ng mga street-level individuals o kon LSIs. Iban sa mga ini ang napasakaan sa kaso nga may kangtanan sa pagbayular sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang sa bulan naman sa Pebrero, ang BCPO nakakumpiskar sang 316.25 grams sang shabu nga nagabalor sang 2.15 million pesos. Kag sang Enero, ang mga kapulisan na nakarecover sang 3,219 grams sang shabu nga nagabalor sang 21.9 million pesos. Sunod kay Martira, magapadayon sa pagtrabaho mga kapulisan agud nga mapunggan ang pagsulod sa illegal nga droga sa syudad. Inibangod luyan sa mga ini nga mangin malino nga ang kabuhi sa mga Bacolod nun sa syudad.
Gindayaw man sini ang pagtrabaho sa mga kapulisan kag nagpahanumdum nga maghatag pa sang dugang nga effort sa pagtuman sang mandato batok sa ilegal nga droga. Kita na worth of illegal substance weighing 793 grams or less, and we have conducted this operation which resulted to the arrest of 70 personalities for the month of March, and 74 of which are high-value individual and 66 are weak-level individual. Si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang malapit nga sa milyon nga balor sa illegal nga druga ang nakonfiska sa duha ka mga persona sa Babas Operation ang ginpadagan sa City Drug Enforcement Unit sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, Bacolod City kagabi. Sa interview sang Bombo Radio kay CDEU Team Leader Police Lieutenant Joven Mugato, ginkilala ang mga suspetsado nga mosanday Edwin Alvarez, 55 anyos, kag Ronel Dayanan, 37 anyos, lunsay mga residente sa nasabit nga lugar. Sunod sa kay Mugato, si Alvarez ay isa ka high-value individual, samtang straight-level individual naman ining si Dayanan. Si Alvarez ang una naman nga pasakan sa kaso may kanta sa illegal nga druga sa 2018 kag Disyembre tuig 2021 ini nakagwa sa prisuhan. Nakuha naman sa ila pang inakop ang 67 ka gramos sa suspected shabu na may estimated market value nga 455,600 pesos. Sa karon nakahunong ang mga suspetsado kag magapatubang sa kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang atong na-subsecretary mo si Edwin Alvarez, ibitrin niya 55 anyos, single, residente sang Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, alias Bornisa. Kaupo dyan siniya mo si Ronel Dayanan Ikabyana, alias Rambo, 37 anyos. Ang kabay sa pagpag ni CDEU Team Leader Police Lieutenant Joven Bugato. Ginpahayag sa chairman sa Bids and Awards Committee sa syudad sa Bacolod nga ang IPM Construction Development Corporation. Giyapon na mo ang nagdaog bilang opisyal nga hauling, collection kag management sa mga basura sa syudad matapos nga wala ang mga inisang kasumpong sa bidding process. Sino kay Attorney Mafilindo Polvora, ang IPM ang nagpartisipar sa bidding process. Patag sini nga magapabili ng gihapon ang terms and condition sa kontrata kag parehas magyapon ang balor nga nakasugtan sa bidding. Ini ginalakipan sa masobra 15 million pesos nga kontrata para sa hauling kag masobra 9 million pesos sa management sang sanitary landfill o 24 million pesos kada bulan. Patag ni Attorney Polvora nga magaumpisa ang kontrata sa Mayo kag matapos sa Disyembre subong nga tuig. Sunod sa abogado, ginpahay sang IPM Construction Development Corporation nga sa sanitary landfill na sa Barangay Felisa patigayunon ng segregation. Hindi ka ngay sa nakasaad sa laying nga dapat sa barangay level pa lang ginapatigayon ng segregation kag hindi kuhaon ng garbage o kung sang garbage hauler ang mga basura nga wala na bahin-bahin. Ginpasalig man sang abogado nga kwalipikado man ng IPM kag magapatigayon pa man ang mga inisang post-qualification. Maga-inspeksyon man ang mga technical working group pa natuhoy sa numero sang hauler trucks o kung numero sang tawo kung ang mga ini ang nagasanto sa required sang terms and conditions sang kontrata. In bid naton, so happen nga isa nag-participate mo ng IPM for the hauling and the collection, management sa aton sanitary landfill. Bali ang ginpabid naton before kag subong amo man gihapon. Ang ABC ta the same sa terms and condition amo man gihapon. Ma-start ang ila kontrata May I think and then up to December. Si Bacolod City Bids and Awards Committee Chairman, Attorney Mafilindo Polvora. Samtang sa kadapusan nga balita lokal, gilalantaw sang gobernador sa Negros Occidental nga pagpanghangkat kag inspirasyon para sa mga local government units kung LGU sa probinsya. Kaya pa sa Alert Level 2 sa nga ang paglabot naman sa achievement sa duha ka syudad nga 3 ka munisipalidad nga nauna naman ang ginbutang sa Alert Level 1 status. Sumugod Abril 1 tuptom sa Abril 15, iara na sa Alert Level 1 ang mga banwa sa San Enrique, Ibi Magalona, Kapunupandan, kasubong man ang mga syudad sang Sagay kag subong man La Carlota. Inibangon sa mataas nga vaccination rate kag manubo na nga kaso sa COVID-19 sa mga nasamit nga lugar. Kahapon, naibuloan nga isa na lamang ka COVID-19 patient ang nagdugang sa Negros Occidental samtang ang nagapabiling aktibo sa kaso o kung nga kaso ang yara na lamang sa 37. Ginakalipay naman ni Governor Eugenio Sebong Lacson na sa masobra 2 ka tuig na ngayara sa idalom sa COVID-19 pandemic ang probinsya, abat-abat naman nga nagakakita ang resulta sa pagpakigbato diri bago sa pagnubo na sa mga kaso. Apang aminado naman si Governor Lacson nga manubo pa ang vaccination rate sa probinsya, ngayara pa lamang sa masobra 60% sa target population.
Dugang pasining nga mas maayo gid kung ang COVID-19 alert level status ay ipanaog sa kada LGUs agud nga magpaninguha man ang kada lokalidad nga mag-downgrade sa alert level 1 ang ila sini nga lugar. Ibunuan nga sa Domingo, 11 ka mga LGUs ang 0 case sa COVID-19 naglikipan sa mga banwas ng Calatrava, Candoni, Kawayan, Binalbagan, Ilog, Isabela, San Enrique, Tuboso kag Valladolid kasubong ang mga syudad sa Escalante kag Himamaylan. Gipasalamatan man sa Gobernador ng Department of Health subong man ang mga pag-aprobar sa bahin sa National Interagency Task Force. I think that's good because then again, this will hopefully encourage the other LGUs that are remaining under alert level 2 to strengthen their vaccination because that's the only issue na nang left with regards to Negros Occidental or vaccination rate. I would like to thank that the IATF, I guess this was also being recommended by the DOH. I am in favor of declaring some parts of Negros Occidental under alert level 1. Ang kamay sa pagpahayag sa gobernador sa probinsya, Governor Bong Lacson. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Sa dugang kabalita, ginday. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang Bacolod. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Dugang nga balita, nagpromisa ining si Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso na kung siya ang magadaog bilang presidente, iya paghimuon nga prioridad ang access sa matinlo kag potable nga tubig sa minilyon ka mga Filipinos nga wala gyapon sa access sa matinlo nga tubig sa sulod sa ilang mga pulian, apisar nga ini ang isa sa mga minimum basic needs sa isa ka tawo. Santo naman sa data nga iya nabaton, 33% lamang sa populasyon sa Ilocos region ang may access sa matinlo kag sarang nga mainom nga tubig samtang sa Mindanao, may area sa Southern Island nga sabahin sa populasyon na may access sa matinlo nga tubig. Suno sa alkalde, maghinyo man din sa mga kooperatiba kung sabahin sa nga kooperatiba kung sila ang ginapalag-iyahan sa dalagko nga mga korporasyon agon nga mag-invest sa paghatag sa matinlo nga tubig sa talan nga pamalay. Nagapati ang Aksyon Demokratiko Presidential Bet nga dapat gileon nga ma-address ang problema pagod ang mga pumuluyo ang wala sa access sa matinlo nga tubig vulnerable sa balatian nga makaapekto sa health sector kag makadugang sa gasto. Philippine Standard Time, just 9 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Karon, lito na kata sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Gipahayag ni Presidente Rodrigo Digong Duterte na wala iniis ang may ginasuportahan nga kandidato, magluwas lamang sa iya sinibata kasi Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga nagapapili bilang vice-presidente sa May 9, 2022 elections. Una naman, ginhangkas sa iya o kung isa sa iya nga mga advisors ang presidente nga suportahan ang running mate ni Duterte Carpio nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud siya ang maproteksyonan batok sa posibleng nga legal action kung siya ang manaog na sa pwesto. Sa speech ni Presidente Duterte sa Batangas, gipagsini nga wala inisang pagasuportahan nga kandidato magluwas lamang sa iya bata nga iyagid pagabotohon. Asunod sa presidente manughali na ini sa pwesto kag naga-wind up na lamang gani tanan nga maayo nga mga pamatasan nga nibaluan sini para sa masunod nga presidente ang iya sini nga ginahambal. Inibagod luyag niya ini nga mapasa sa masunod nga henerasyon si Presidente Duterte. Nga nagapabiling ang popularidad sa mga nga Filipino ang nagtawag kay Marcos nga weak leader sa tilikdan nga tuig. Sa tilikdan man nga bulan, gin-endorso sa faction sa PDP laban ang presidential bait ni Marcos. Hindi naman pag-inconfirma ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang presidente sa nasabit nga faction kung sa rin ang nasabit nga desisyon ang nagapatimaan nga suportado man sa presidente si Marcos. Si Duterte ang nagpadulong sa Batangas sagud nga mag-check sa evacuation natapos ang luntad nga eruption sang Taal Volcano. Kasi paalis na ako, I'm winding up. At lahat yung nalalaman ko na magandang asal para sa maging presidente, sinasabi ko. It's because I want to pass it on to the next generation. Ako wala na, tapos na ako. I am not supporting any candidate, except of course, my daughter. Ako, boboto talaga ako sa anak ko. Ang kabay sa pagpag ni Presidente Rodrigo Digong Duterte. Ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-ilis sa konstitusyon kag ginpahayag nga mahapos para sa mga elite sa pungsod nga makapungkos public office pagi sa party list sistema. Sino kay Duterte, ang konstitusyon ang na-pattern word for word kangay sang iya kay Estados Unidos. Sa speech sa presidente sa Batangas, ginpahayag sila nga tanan nga mga manggaranon sa Pilipinas ang mayara sa party list. Sunod sa iya, nagaagaway ang mga inis sa party list kag ang mga wala. Ang nagabakal siniga ni kun eleksyon. Kung sino ang may kwarta, sila ang nagadaog. Gindugang man sini nga kung mag-abot ang tion. Luyag sini nga islan sa mga pamatanon nga alkalde kag mga kongresista ang konstitusyon. Bangon ang konstitusyon sa karon ang naghahatag sang ligwa nga mangin bilyonaryo sa public office kung gustuhon sang isa ka persona. Suno pa diri, na iba naman nga straight up ang mayaragid sang mga oportunista. Sang Marso, ginpahayag sang election watchdog na kontradaya nga 120 sa 177 ka mga party list groups ang gin-identify nga kaupos ang political clans kag dalagko ang mga negosyo. Kasubong man ang mga mayara sang incumbent local officials koneksyon sa gobyerno kag military. Hindi kilala ako maatag advokasya kag representasyon kag pending nga mga kaso kag criminal charges.
Hinangkat ni election lawyer Emil Maraona kag ang iban pang mga eksperto sa ang Kongreso nga review na ang 1995 Party List System Law. Kaupo ng mga miyembro sang akadema kag iban pang mga sektora agud makayo ang mga sablag siniya. Lahat ng mga mayaman, buong Pilipinas, lahat ng mga milyonaryo may party list. Agawan sila ng party list. Yung ibang walang party list, binibili nila. Tapos sa election, because it is controlled by politicians, I am not attributing this to anybody. Lahat, magtingin talaga. From the barangay captain, he looks at the mayor, and the mayor looks at the governor, and the governor doon sa presidente. Yan ang nangyari. So, pag election, sila yung may pera. Sila yung mananalo. Nabitay na pahigi Presidente Rodrigo Duterte. Samtang ginakatingala naman sa political analyst sa syudad sa Bacolod kung nga karon lang nagtuhaw ang issue angod sa 203 billion pesos nga utang sa pamilya Marcos sa estate tax apisan nga nag-umpisa ini 25 ka tuig na nakaligan. Sunod sa kay Attorney Joe Max Ortiz, ang desisyon sa Korte Suprema nga affirmation sa nauna nga desisyon sa Court of Appeals na tuloy sa gipadagayan nga tax assessment sa gobyerno sa mga propiedad sa pamilya Marcos na nagdanga sa 23 billion pesos sa tuig 1997. Nagtuhaw naman ang issue matapos nga ang kampo ni presidential candidate Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga aksyon demokratiko ang nagpadala sa sulat sa Bureau of Internal Revenue o kung BIR agud nga masiguro kung matuod ang kautangan sa Marcos family sa December 2, 2021. Naging konfirma naman ni BIR Commissioner Cesar Dulay. Patag ni Ortiz nga 23 bilyones pesos ang estate tax bangod sa wala na report nga income tax sumalin sa 1982 to 1986 sa pamilya Marcos apang bangod sa penalties sa karon nagdangat ini sa 203 billion pesos. Apang ginakwestiyon naman sa abogado kung ano ang basihan sa BIR sa computation sa estate tax returns bangod ini ang dapat nga nakadepende sa ginakaptan nga propiedad sa mga Marcoses. Patag ni Ortiz nga hindi ang pamilya Marcos ang nag-compute sini bangod ini ang computation na ginbuhat naman sa BIR matapos na magtaliwan si late President Ferdinand Edwin Marcos Sr. sa 1989. Inapamakot naman sa abogado kung diin ang mga assets nga dapat basihan sa bahin sa computation bangod sa karon hindi na ini makitaan. Kung may utang siya 23 billion na sa subong, tungkol sa penalties, naglabot na ini sa 203 billion. Ano ang ginbasihan karon? Kaya siyempre, kung may competition ka nga percentage, may tax base ina siya, may basihan ikaw kung paano na-arrive ang ginatawag 23 billion pesos. So ang tax base, ginabase sa kabilugan nga assets ni Anay Presidente Marcos. Ang pamangkot is, di ni subong ang mga assets ni, paano ka nakakompute kung wala ka sa ginbasihan nga assets. Ang kabay sa pagpag ni Attorney Joe Max Ortiz. Sa piyak sang pagpangita sa pamilya Marcos sa basihan sa computation sa Bureau of Internal Revenue o kung BIR sa utang sa mga sa estate tax nga 23 billion pesos nga sa karon nga 203 billion pesos na bangod sa mga penalties. Inpahayag sa political analyst sa syudad sa Bacolod nga may mga nagapahayag man nga ang iban nga asset sa pamilya ang nakatago sa Swiss Bank. Sino kay Attorney Joe Max Ortiz, kung matuod nga yara sa Swiss Bank ang iban nga manggad sa pamilya Marcos, babudlay ng Philippine government nga ini ang makuha. Payag sa abogado nga mahimo lang ini kung may bilateral assistance sa convention agreement kung may nasambit nga kasugtanan. Ang foreign nation ang magakoordinar kag magafacilitate agud nga mabalik sa Pilipinas sa kwarta. Apang suno kay Ortiz, mabudlay ini bangod ang Swiss Bank ang kilala nga bisan illegal pa ang source nga ginhalinan sa kwarta nga ideposito sa ila. Ining ila hugot nga ginaprotektahan. Patag sining nga may mga pulisa ang mga bangko. Gani hindi mangin mahapos ang pagpadala sa deposito sa Pilipinas. Patag ni Ortiz, nga gamay lang ang assets nga na-recover sa Presidential Commission on Good Governance o PCGG. Panumdum sang abogado nga ang na-recover lang gikan sa manggad sang Marcos amo ang nagikan sa Hawaii Corporation. Nga mo ang ginpanghatag nga kompensasyon sa masobra 10,000 nga mga biktima sa martial law. Bangod sa kadugayon nga wala gin sapak sa BIR ang sulukton nga estate tax. Naghuma naman si Senatora Coco Pimentel sa Marso 28 sa Senate Resolution nga magabulig sa legislation nga maimbestigaran ang ahensya.
Where are our assets which were used as basis for the computation of the 23 billion? Di ang mga assets ni sa iban sini ato na sagwa na sang pungsod Pilipinas. The problem is kung ara ang ilang nga mga manggal sa Swiss banks, hindi mo na iya nga sila makuha na immediately sang Philippine government unless may ginatawag sila nga bilateral assistance convention agreement. Ang Swiss bank kung ara ginmanda ang mga deposito sang Marcoses, hindi mo na siya diplomatic nga pamagi i-release na sang Swiss bank. Nabatian si Attorney Joe Max Ortiz. Samtang ginwelcome naman sa Commission on Human Rights sa CHR ang pagpabutyag sa suporta sa mga presidential candidates sa mando sini o kung sabayin sang mandato sa pagpagigbato sa mga pagpang-abuso kag human rights violations. Sa ikaduhang round sa Pilipinas debate sa Commission on Elections, nagpanawagan ang mga presidential candidates sa bahin sa empowerment sa CHR ang ginatagan pagtamod ang inviolability sa bahin sang tawhano ng kinamatarong. Sunod sa CHR, sa nagliligan ng mga tinuig, nag-kooperar o kung nag-operate ini sila sa limited budget ka personal, wala pa diri nadala ang mga gaps sa cooperation nagikan sa ibang nga ahensya sa gobyerno, apa nagaparan sila sa pagatuman sa ilang mandato sa masarangan sa ilang sining abilidad. Sa Enero, ginveto naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatukod sa Human Rights Institute sa bayan sa CHR sa 5.02 trillion pesos national budget sining tuig. Sa nagliligan na tinuig bilang pagbalos naman sa mga kritisismo sa CHR sa anti-drug war ni Duterte, pila ka mga mapalidha nga associated sa administrasyon ang nagpamahugman nga buhinan ang budget sa ahensya kay muon nga 1,000 pesos o kunatagan nini sang zero budget. Nagpabutya naman sa paglaom ang komisyon nga ang mga pahayag sa mga presidential bets ang magapakita sang importansya sang pagmentenar sa tawhanon kinamatarong kag dignidad. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gindismiss ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB ang petisyon sang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP nga nagaduso nga pasakaan ng minimum wage sa Metro Manila sa 1,007 pesos. Sulod sa Department of Labor and Employment, RTWPB National Capital Region ng NCR, ang petisyon sang TUCP ang wala na paidalom sila jurisdiksyon. Sang Marso 14, nag-file ang TUCP sa isa ka petisyon para sa daily wage increase ng 470 pesos. Sa NCR, agad idugang sa minimum wage ng 537 pesos. Sunod sa grupo, ang sa karon nga minimum daily wage, ang makatag lamang sa mga trabahante kag sa ilang pamilya sa nutritionally deficient survival meals. Ginpahayag man sini nga ang 12,000 pesos o kung 12,843 pesos ang monthly take home ang mas manubo sa nagakadapat nga sweldo kada bulan kay 16,625 pesos. Poverty threshold para sa pamilya sa 5 ka mga persona. Nagpabutyag sang pagkadismaya si TUCP spokesperson Alan Tanhusay sa desisyon kung ginpati nga mas ginpaboran sang RTWPB ang sektor sa negosyo sa mga mamumugon. So kay Tanhusay, sila ang mag-file sa isa pagikapetisyon tuhoy diri. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapungunang balita sa luwasang pungsod. Una kita sa Sri Lanka. Ginhabuyan sa mga Sri Lankan police ang tear gas kag water cannons ang kapindos mil ka mga irate protesters nga naglapas naman sa mandato sa bayan sa curfew kag nagtuyo nga padulungan ang puluyan ni Prime Minister Mahinda Rajapaksa sa Tangali agud nga magdemand sa iya sining resignation sa tunga sang pinaka malala nga krisis sa ekonomiya sa pungsod. Kapinaman sa 2,000 ka mga persona nagpadulong malapit sa puluyan sa Prime Minister sa Carlton House sa Tangali nga nahamtang 200 kilometers south sa Colombo. Ginpahukas sa mga barricades kag nagchat sa mga anti-Rajapaksa slogans. Matapos naman ang mass resignation sa mga cabinet ministers sa Domingo, ginanunsya ni President Rajapaksa sa Lunes ang 4 nga mabago nga mga ministers agon nga buslan ang iauton nga si Basil Rajapaksa. Ginasign sa presidente si Ali Sabri nga amo naman ang Minister of Justice bilang bago nga Finance Minister. Si G.L. Perez ang nagapabilin nga Foreign Minister. Dinesh Gunawardena bilang Education Minister kag Johnson Fernando bilang Minister of Highways. Ginreject naman ni Udaya Gamampila ang pinuno sa isa ka 11 ka mga political parties at ikang Rajapaksa kag gitawag ang bagong nga gabinete nga old wine in a new bottle.
Sunod sa iya, luyag nila ibalik sang all-party interim government ang essential services kang magapatigayon sa parliamentary election. Magapatigayon naman sa monetary board meeting ang Central Bank sa Sri Lanka matapos ang resignation ni Governor Adith Nevard Cabral. Para sa katapusan nga balita internasyonal sa Hong Kong, ginanunsya sa pinuno sa Hong Kong si Carrie Lam nga siya ang magapanaw sa pwesto sa Hunyo kag pagatapuson ang divisive term. Sining nga nagaduso sa mga protesta tuoy sa demokrasya kagugot ng mga restrictions sa pandemic nga nagbutang sa sektor sa negosyo sa international isolation. Matapos sa pila ka bulan nga spekulasyon, ginkumpirmar ni Lam nga hindi na ini magapapili para sa second term kung magapili sa ang komitiba sa political elite sa syudad ang magapili isang bago nga pinuno sa masunod nga bulan. Pero kay Lam, pagkatapuson sini ang iya 5 ka tuig nga term bilang chief executive sa June 30, kag opisyal nga pagkatapuson ang iya 42-year career sa gobyerno. Sunod rin, naintindihan kag ginarespeto sa mga pinuno sa China ang iya desisyon nga hindi na magpapili pasang isa ka term kag luyag na sini nga makaupod ang iya nga pamilya. Isa ka career bureaucrat si Lam ang nanging labing unang nga babae nga pinuno sa Hong Kong sa 2017. Ang 64 years old ang nagtapos sa mga palamangkutanon sa sulod sa pila ka bulan kung siya ang liwat nga magapadalagan sa iya anunsyo kahapon kag ginpahayag nga iya napahibalo ang Beijing siya plano nga maghalin sa isa ka tuig na ang nakaligada. Wala pa sa karon sa impormasyon ng mga residente sa Hong Kong kag ang mga negosyo ng kabase sa finance hub kung sino ang mangin masunod nga pinuno. Ang chief executive position ang hindi popularly elected sa isa ka ginadimanda sa pila ka tuig nga mga protesta tuoy sa demokrasya. Sa piya ka bahin ang posisyon na ginapili sa isa ka 1,500 strong pro-Beijing committee o kung 0.02% ang 7.4 million nga populasyon sa syudad. Ang masunod nga chief executive sa syudad ang pagpapilion sa sa Mayo 8. Apang sa karon wala pa sa mainahibluan nga prospect kung sino ang magapungko sa pwesto. Para sa atong nga balita sa negosyo. Epektibo subong adlaw ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo matapos ang big time oil price hike sa tinaliktan nga semana. Kahapon, ginanunsyar sang Shell, Clean Fuel, Petrogas, Sea Oil, Caltex kag Metro Oil nga maganubo ang kada litro sang diesel sang 1 peso and 85 centavos. Samtang pagabuhina naman sang 2 pesos and 30 centavos ang kada litro sang gasolina. Ang presyo sang kerosene ang ginabaligya sang Shell, Sea Oil, Caltex kag Metro Oil ang pagabuhinan man sang 1 peso and 65 centavos kada litro. Ang price adjustment ang nag-take effect alas 6 kainis ang aga magluwas sa Caltex nga naga-implementar. Sa pagbago alas 12:01 sa kagahon kag Clean Fuel, alas 8:01 sang aga sa kaangay nga adlaw. Ang rollback ang matapos gindeklarar ni United States President Joe Biden ang pagpagwa sa gatong nagikan sa ila strategic petroleum reserve. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 59 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 8 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 77 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 4 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded na gabalor sang 70 pesos and 60 centavos. Tubtob 71 pesos and 75 centavos. Ang premium na gabalor sang 69 pesos and 85 centavos. Tubtob 75 pesos and 25 centavos. Ang isa ka ang diesel na gabalor sang 71 pesos and 57 centavos. Tubtob 74 pesos and 57 centavos. Para sa atong nga balita sa hinampang, 90% na nga preparado ang Qatar nga mag-host sa palabuton nga FIFA World Cup 2022. Suno kay Bombo International Correspondent Ivan Caceres direkta sa Doha, Qatar. Mabatyagan na nila ang espiritu ng World Cup bangod makita na nila ang preparasyon, ang pagbago sa palibot sa pugsod kag development sa mga stadiums para sa palabuton nga November 21. Suno siya, mayara sa 8 ka mga stadium sa Qatar nga ginalikipan sang Al Bayt Stadium nga gintukod sang 2021 kag may capacity nga 60,000. Ahmad bin Ali Stadium nga gintukod sang 2003 kag may capacity nga 40,000. Al Hanoub Stadium nga gintukod sang 2019 kag may capacity nga 40,000. Stadium 974 nga ginokonaga sa nga gintukod sang 2021 kag may capacity nga 40,000. Al Tumama Stadium nga gintukod sang 2021 kag may capacity nga 40,000. Education City Stadium nga gintukod sang 2020 nga may capacity nga 40,000. Khalifa International Stadium nga gintukod sang 1976 kag may capacity nga masobra 45,000. Kag Lusail Stadium nga gintukod sini nga tuig kag may capacity nga 80,000.
Sa 8 ka mga stadiums, anon diri ang nahamtang sa Doha samtang ang Al Bayt Stadium kag Al Hanoum Stadium ang nahamtang sa Guas na syudad. Masaming nga bulan sang Hunyo. Ginapatigayan ng World Cup apang bangod magatupa sa summer ang ini nga bulan sa Qatar. Gindesisyonan nga ini ang hiwaton sa November agod magtupa sa winter. Suno kay Caceres, in kaso nga madelay ang winter sa November, ginhimo nila ang fully air-condition ang kada stadium bilang backup plan. Mangin ang mga park sa Doha ang air-condition man sa overseas Filipino worker. Mangin mahapos man para sa mga tumalanaw nga makasaylo sa nagkalain-laing nga stadium sa sulod sa isa ka adlaw. Bangod sa gintukod nga metro stations nga nagakonekta sa 8 ka mga stadiums. Kung sa rin 20 minutos lamang ang kalayoon sa kada stadium kag sa isa kag isakod diri magasakaya. Yaraman sila sa official countdown clock sa Doha nga mga nagapanumdum sa mga ini kung pila sa lamang kaadlaw ang nabilin at isang World Cup. Suno sa iya, excited na kag ginalauman gid sa mga pumuloy ang World Cup sa November. Bangon din ang 11 nga kay gayunan nga patigayunon ang event sa Qatar. Sa kasalukuyan nating pag-obserbar tungkol sa paghahanda ng Qatar sa lalapit na World Cup 2022, pwede nating masabi na as of now, they're almost 90% ready. As what I observed, lahat ng mga stadiums, kasi makikita ko naman sila within the city, pag nag-ikot ako, they're almost ready and according sa pag-resource ko na rin, ready na sila. Nabatian si Bobo International Correspondent Ivan Caceres direkta sa Qatar. Samtang sa aton sininga showbiz news, aton sininga chika, nagpatigayon sa surprise appearance ini si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa bahinsang Grammys kahapon sa aga oras sa Pilipinas ang nagpangayo sa suporta para sa pungsod na naghingyo sa mga top artists sa industriya nga tabunan ang kalinong nga gitugas ang giyera gamit ang music. Gid-deliver ni President Zelensky aya sila nga pre-tape nga mensahe antes ang performance si John Legend sa kanta nga Free. Kaupod sa Ukrainian singer Micah Newton, musician Zuzana Iglidad, kag poet Lyoba Yakimchuk. Sunod sa kay President Zelensky, ang opposite sa music among kalinong sa nagkalaguba nga mga syudad ka nagkalamatay nga mga tawo. Sunod sa iya ang ilang mga musicians sa nagasuksok sa body armor imbes nga tuxedos, nagakanta ang mga ini sa mga pilason sa mga hospital, mangin sa mga hindi makabati sa ila. Apang ang music ang magapadayon. Indugang man sini nga ila ginadepensa na ila kay luwayan nga mabuhi. Magpalangga ka maghimo sang sound. Sa ila sini nga duta, ila ginapakigbatuan ang Russia nga nagadala sa nga makalangawa nga mga kalinong bangod sa bomba. Gani nga maghingyo ini nga tabunan ang ini nga kalinong sang musika. Agod nga mapakigbahin ang istorya sa ila sini nga pungsod. Ang appearance ni President Zelensky sa biggest night sa music sa Estados Unidos ang kadungan naman sa nagapadayon nga pagpa-atake sa Russia o sa din madamo nga mga bangkay ang nadiskubrihan sa mga banwa malapit sa Kiev. Direkta naman naging baso ni Zelensky ang mga pinuno sa Moscow sa pag-torture kapag pamatay sa mga sibilyan. Nagpangay ini sang suporta sa bisan ano nga pamaagi magluwas lamang sa paghipos kag ginapahayag ang mga Ukrainian sa badayon nga nagahandom nga makapangabuhi liwat sang mahilway kaangay sa mga yara sa Grammy stage. Para sa aton nga Bombo Health News, sa tuman kakapoy, pagabot sa balay kung kaisa nagakatulugan na lang isa ka persona. Apang sa mga babae, atis magtulog may mga ritual pa nga dapat himuon ka ngay sa paghukas sa makeup. Ano yung nibla ka importante? Ang paghukas sa makeup kaga pagpangilamos ang guya antes magtulog ang maayo para sa panit magud ginahukas ini mga cosmetics, impurities kagiko sa surface ng skin, o kung sa panit nga makatugas ang iritasyon, o kung pagpadasig sang pagtigulang sinikon hindi mahimo. Ginabuhi naman sini ang risko sang pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads, kagiban pa nga mga sais ang blemishes. Nagapromote man nini sang cellular renewal paagi sa paghukas ng dead skin. Importante sa paghukas ng makeup bangod ginapanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Sa atong balita espesyal, isa ka Filipina aviation instructor ang ginanunsya bilang 2021 Military Instructor of the Year sa mid-grade enlisted category para sa Naval Education and Training Command o na NETC sa ipadagan nga seremonya sa Florida, USA sa Marso 30. Si First Class Beatriz Cruz ang Aviation Support Equipment Technician Center for Naval Aviation Technical Training Unit, North Island, California, ang ibaluan nga tumadok sa Subic Bay Freeport Zone. Sa isa ka ginpahayag ni NETC Commander Rear Admiral Pete Garvin nga ginakilala sa NETC Military Instructors of the Year program ang mga sailors kag officers nga nagapakita sa mga ugali o kon mga kinaiya paminatasan
kaangay sa sustained superior performance, leadership, self-improvement, command and community involvement, exemplary military bearing kag ang abilidad sa epektibo kag klaro nga pagpakigbahin sa ihibalo, pinaagi naman sa educational context. Ini si Cruz, isa sa mga ginatos ka sailors nga nagakompete para sa titulo nga NETC MIOY kag nagarepresentar sa top achievers gikan sa kapin 10,000 military instructors sa masobra 1,640 ka mga subordinate activities, sites, districts, stations kag detachments sa bilog nga kalibutan. Siya ang nakabato naman sa Navy and Marine Corps Commendation Medal para sa sining achievement. Sunod sa kay Cruz, ang pagserbe bilang isa ka instruktor ang pinakamanami nga eksperyensya para sa iya. Kagdugang pa, sini nga ang mga staff members sa ilang maintenance training unit ang nagasalig naman sa expertise ang kada isa agon nga makahatag sa pinakamaayo nga training. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa tak na alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita dahil sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, at sa 5 sa bulan sang Abril, tuig 2023. By the way, sa aton sining election countdown mga kabombo, mayara na lamang kita sa 34 kaadlaw antes, pag-iwaton ang Mayo 9, 2022 nga eleksyon diri sa aton sining nga pungsod. Pinaagi naman sa aton si pagserbisyo sa inyo sa The Vote 2022 National and Local Elections Coverage. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasahon ni Bombo Daniel Lacciones, ini ang may tigulo, Pangako! Sa sining krisis nga aton ginatubang, nga nagtugas ang tuman nga kabudlayan, sa mga pigado naton nga mga katawhan, gobyerno ano ayhan ang matabang. Sigurado nga liwat naman naton mabatian, mga pasalig nga wala sang katumanan, kaangay na lang sang ayuda sa mga mangunguma, hasta subong wala gid nagtupa. Sila ining sektor nga lubos nga napiktuhan sa wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong aton kinahanglan. Bangod kadungan man nga nagsaka ang presyo sa mga abono, nagadugang ini sang ila nga gasto. Ayuda sa mga mangunguma ginapangita ka. Kay basi kung hindi ka mag-abot sa kamot sa mga Turko, sila ang matupa. Mangutang sa ikapital sa panguma sa interes nga ang kadakuon makagalaba. Gobyerno di na ang imo pangako. Kaysa karon mga mangunguma ang padayon nga nagabakho. Sa ila patubas nga gamay na lamang ang ila kita kay halos ang dako nga porsyento sa Turko nagatupa. Ang ini nga pauna-una ang pananawan ng ginpadala ni Enrico Bailon sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo